Talaga mo ini ang most common use na greeting sa mga Chinese sa Tiansan Chinese New Year. Ikaw, paano mo ginagreet ang iyong mga Chinese friend sa mga Chinese New Year? Daku ang bulig sang Chinese community nga nakabase sa Iloilo City sa ekonomiya sang syudad. Suno kay Mayor Jerry Tranyas, lakip sa mga contributions sa mga inchik sa syudad sa Iloilo, amo ang employment o kung paghatag sang trabaho sa mga pumuluyo, kag ang mga infrastruktura kasubong na lang sang mall. Dugang pa sang natungdan ang pagselebrar sang Chinese New Year sa syudad sa Iloilo, among isa ka paagi agod nga magpasalamat sa ila. Sa mga Chinese New Year, dako ang pagpasalamat sa Iloilo City Government sa mga Iloilo-based Chinese community na nagabulig sa pagpasanyog sa ekonomiya sang Iloilo City. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.